Ari pagid, 12-12 sale sa Himamaylan City, Negros Occidental, gindugukan sa mga residente. Social distancing wala na nasunod. Sa Sagay City naman, sale sa isa ka supermarket ginpauntat bangod sa pagdinaguso sa mga tawo. Yaring balita nga itong gintutukan. Sino man abing hindi maganyat sa sining nga mga pakulo sa isa ka hypermarket branch sa syudad sa Himamaylan nga ilagin po sa ila Facebook page tiyon sa sikat nga December 12 o kung 12-12 deals sang Sabado. Mga item nga mabakal sa balor 12 pesos kag may buy one take one pa. Masobra 2,000 ang nag-share kag masobra 1,000 ang nag-comment. Kadaman, mga taga-sur nga bahin sa probinsya. Sa post, ginapahanumduman nga sundo ng safety measures kag pwede man ka pa-reserve online. Apang, sa mismo adlaw sang sale, daw may paagaw man sang virus nga nagdinaguso ang mga manugbakal kag nangintuman kalaba sang linya. Hindi rin naman mga talaga ginamo ko na sila eh. Para niyo sa inyong safety, pamilya niyo, safety. Bawin hindi naman punggar ng mga tawo, ginpauntat na lang ang sale. Ara pa ang COVID until nga makakuha kita siguro sa vaccine. Ara gyapon ang threat at ang danger sa COVID. Ang i-remind ka lang si ang ating mga pumuluyo nga again to practice what is being said no ang minimum health protocols. Gintugyan man sa Provincial Incident Management Team ang mga nagakaigo nga sanctions kung mapatudan nga may kapaltahan ang pamunuan sa supermarket. Gina-remind ang atong mga pumuluyo sa Negros Occidental to be worried, to be alert, to be responsible. They have to be responsible, hindi pag-transmit sa ining virus. Ginpauntat man ang sale sa branch sa mga supermarket sa Sagay City agon mapunggan ang pagginutok sa mga tawo. Masami, nagapanguna Negros Occidental sa may pinakadamo nga daily cases sa Western Visayas. Gani, liwat-liwat ang pahnumdom sa otoridad nga magsunod sa health protocol agon malikawan ang transmission sang virus. Upod, Kirinal Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.